Ang ibabaw kag nagbanhag ang Banaag Festival sa Anilao, Iloilo nga among kampeon kang naghakot sa mga award sa Ilomination 2026 nga isa man sa mga highlights ng Dinagyang Festival 2026. Nadala pa uli sang Anilao ang 500,000 pesos nga cash prize. Nakuha man siniyang masunod nga mga award: Best in Lighted Headdress Design, Best in Lighted Costume Design, Best in Performance, Best Musical Director, Best in Production Design, Best in Costume Design, Best in Lighting Design, kag Best in Music. Samtang first runner-up naman ang Zamboanga Hermosa Festival sang Zamboanga City nga mayara naman sa cash prize nga 300,000 pesos. Nakuha man sa niyang award nga Best in Choreography. Ang Poverolun Afi Festival sang Tugigaraw City gindeklarar naman nga second runner-up sa mga pa-indies kag dagdala pa uli sa cash prize nga 200,000 pesos. Third runner-up sa mga kompetisyon ang Pandanguita Festival sang Oriental Mindoro nga mayara sang cash prize nga 100,000 pesos. For this year's Ilomination Philippine Lights Festivals goes to or is Banaag Festival of the Municipality of Anilao, Iloilo.